Sa pinalanggan namon nga Negros, kami ang inyong kapulisan sa Public Information Office. Nagaimbita sa inyo na magpamati sa Nokpo in Action. Mabatian kada Domingo nga adlaw, alas 3:30, tugtog alas 4 sang hapon. Sa sining nga programa, among pagkatalo kayo ang mga topiko amot sa droga at terorismo. Sa tanan niya tagpalamati isang aksyon radyo Bacolod, maayong hapon sa inyo tanan. Life is beautiful. Welcome sa aton nga programa Nokpo in Action. Ini nga programa ginadala sa aton sang Negros Occidental Police Provincial Office. Tulong-tulong tayo. Life is Sa pagpamuno sa aton nga Provincial Director, Police Colonel Leo B. Pamitan, subong man sa iyang Deputy Provincial Director for Administration, Police Lieutenant Colonel Wilfredo R. Abordo, kakampi nyo. Sa bawat araw, sa iyang Deputy Provincial Director nga si Police Lieutenant Colonel Nazar P. Canha, subong man sa amon nga Chief sang Police Community Affairs Development Unit, si Police Major Ruel M. Kulanag. kaya tuwag mag-alala kaibigan. Sa Chief man sa ngamon nga Public Information Office, Police Lieutenant Judices Catalogo. Kaayusan, kapayapang tungos. Idi si Police Staff Sergeant Evan Margalio, nag-abi-abi sa inyo sa sining nga programa sa sining nga hapon. It's beautiful. Mga kabiyanan, sa aton nga episode sa sining nga hapon, aton mangin kaupod ang Chief of Police sang Valladolid Municipal Police Station. Tulong tayo. Life is beautiful. Aton mabatian ang ilang mga activities ang ginahimo sang aton kapulisan sa Valladolid Municipal Police Station. Subong man ang iban nga pahanumdum nila, no? Kampi nyo. Tulis Pero antes sina sa aton nga programa sa aton nga segment, no, ang talakayan sa isyong pulis. Sa ginpatigayon nga 121st Police Service Anniversary sa Police Regional Office 6 sadtong Setyembre 15 sa Camp Martin Chufilo B. Delgado sa siyudad sang Iloilo, ang NOCPO ginkilala bilang Best Police Provincial Office. sa ibang bansa. Kaya So ang award ginbaton ni Police Colonel Leo B. Pamitan, ang Acting Provincial Director. lockdown inanunsyo. So maliban sa dira, may ara pagid ta mga special awards nga nabaton. So ang iban sini sa nabaton sa aton nga mga istasyon sa idalom sa NOCPO. Amo ang Best Unit, first gali ang Best Unit on the campaign against illegal drugs, nakuha man sa aton nga NOPO, no? Subong man ang Best Unit on Campaign Against Illegal Drugs Municipal Police Station level para sa Binalbagan Municipal Police Station. Subong man ang San Carlos Component City Police Station bilang Best Unit on the Campaign Against Illegal Drugs Component City Police Station level. Ang Hinigaran Municipal Police Station naman, Best Unit on Tokhang kontra Armas Luthang or TICAL Municipal Station level. Samtang ang Kabangkalan Component City Police Station bilang Best Unit on Tokhang kontra Armas Luthang sa Component City level naman. Ang second Negros Occidental Provincial Mobile Force Company ginpangalanan man bilang Best Provincial Mobile Force Company sa bilog ini nga Region 6, no. Subong man sila man ang best unit in the implementation of Oplan Maanyag or Project Maanyag in provincial or in mobile force company level. Ang Bago Component City Police Station bilang best unit in the implementation of Birada Simana in Component City Station level, while ang EB Magalona Municipal Police Station best unit in implementation of Birada Simana Municipal Police Station level. Mga kabyanan, ang Birada Simana, so ang ginatawag nato nga focused law enforcement operations.
So isa ini ka semana tapos dira naga perform gid no. So concentrated nga activities naton on law enforcement activities. Samtang ang Valladolid Municipal Police Station bilang Best Women and Children Protection Desk in City and Municipal Police Station level. Ang mga award ginbaton mismo sang ilang Chief of Police sa ginpatigayon nga Police Service Anniversary Celebration sa Region 6. Ipanalo ang laban. Sa sining hapon mga kabyanan, gaulat na siguro ang aton nga guest no sa piyak nga linya. So aton siya mangin kaupod. Nambalta na to ang Valladolid Municipal Police Station kay aton pamatian ang activities nila no sa nga ginaimo sa Valladolid. At the same time, ilang mga pahanumdum kag maka-share man si Sir sang ilang mga initiative siguro no sa police station. Kag mga activities nga gin-perform sang ilang Women and Children Protection Desk nga nangin ginkilala sila nga best WCPD sa bilog nga Region 6. Okay, so hindi ta na pagpadugayon. So ara na sa piyak nga linya ang aton nga dinapit nga bisita, Police Major Wilfredo Y. Binuman Jr., ang Chief of Police sa Valladolid Municipal Police Station. Good afternoon, sir. Hello, sir. Good afternoon. Sergeant Margalyo, at sa mga tagpalamati natin sa action ng Bibakala. Yes, sir. So, first of all, thank you, gid sir, sa siningation nga ginhatag mo sa aton nga programa, no, Nokpo in Action. I know, very busy kita dira sa police station, pero nakatag kita time diri para sa aton nga programa. Yes, Sergeant Margalyo, o kung I shall call you Action Margalyo ngayong hapon. Yes, sir. Before kita mag-proceed, sir, tagaan ta kasang time nga magpakilala no sa aton nga tagpalamati. Ngayong hapon sa aton mga tagpalamati sa Action Radio Bacolod, ako si Police Major Wilfredo Yanson Binuman Jr. Umandok sang siyudad sang Bacolod kag presently designated as Chief of Police of Valladolid Municipal Police Station for one year and 11 months. Nadiredi lang hektes ang takpan wasang Valladolid. Yes, sir. Kamusta, sir, ang peace and order sang Valladolid? So far, mahambal kong bid nga nakbanwas ang Valladolid, isa sa mga pinakamalinong banwas sa Negros Occidental. Mostly sa mga tao, mga law-abiding citizen, kag gumay pasaway man hapos lang yun pacify kag madisiplina. Kag pasalatat man ako gani sa kada barangay officials kag sa aton mga tanods kaya ang mga problema sa ila level masulbar din nila dayon kag hindi na makalampot pa sa station, no? Through the help sa aton na local official kag sang pamumuno sa aton pinalangga nga Mayor Day, Police Mayor Ebot Naravalles kag Vice Mayor Roel Vigore, no? Yes, sir. Sa nakaligad, sir, nga September 15, sa gidpatigayon nga Police Service Anniversary, ang Valladolid Municipal Police Station, ang Women and Children Protection Desk, ginkilala bilang Best WCPD in municipal level. So ano, sir, ang nanginyabe para makuha ini sang istasyon naton, sir, no? Specifically sang WCPD, sir? Ako happy din bilang hepe sa Valladolid Municipal Police Station nga gina-awardan ang aton police station bilang best WCPD sa aton police service anniversary last September 15, no? Ang nakita ko gid nga nangyari sa pagkuha sa sa aton mga WCPD investigator sa pagpangunan ni Police Staff Sergeant Gillian Rose Aldias, no, sa aton WCPD. Nakuha naton ang parameter sa UPERS kag ang mga compliances kag ang
dedication nila bilang membro sa Women's Children and Protection best na met nila. Yes sir, kag isa pa gid sir madugang naton sir ang ang effects ang ginatawag naton nga good leadership from you sir. Yes, isa na siyang konsiderasyon sa leader man na nag-guide kada sa akon niya, hambal ko sila sa akong mga personal is ang akong trabaho is team. No? We work as a team kada without sa cooperation sa isa't isa ang akong stasyon hindi na mapadlagan. Ano na nga ang ambal nila sa ating sa ating tumalangga ng provincial director, police colonel Pamitan. So nga, tanang-taon may mga appeal. No? Pasalamat ng kita diri sa Malulugod NPS ang atong personal diri hindi ng pamaya sa among trabaho. Yes sir, good to note sir. Sa mandato sir sang aton nga Regional Director, Police Brigadier General Leo M. Francisco, ang pag-implementar sang lokal nga ordinansa no. Ano nga mga ordinansa sir ang pinakadamo violations dira sa Valladolid? So far, sa implementation sa traffic ordinance in relation sa marching orders ng Regional Director, Police Brigadier General Leo M. Francisco, ang atong diri ordinansa sa overspeeding, obstruction, car overloading, no? Especially sa subong pagbukas ng klase na face-to-face, ginasipuit nato ng mga ginasakyan sa mga kabataan ng mga tricycle sa dulong sa uma, hindi overloaded. No? Kada subong man, ginakampanyahan din nato ang pagdala sa single motorcycle sa mga minor na wala sa mga valid license, no? Kada gina-implementan natin ang paggamit sa open muffler sa mga motor. Amo na ang nakita ko may mga confiscation na kita sa mga muffler diri kag ang damos kita nakita ka is damo kita sa nagkalain-paw. It's because na ibang wala na lost license taga-drive sa single motorcycle. So ang ginapukusan naton sir ang sa trapiko no kay labi na gid sir nga dra sa area sang Valladolid. So damo man kita da mga roadworks kag construction. Nga kisa may ara gid ga upod basta may mga roadworks, may upod gid nga hazard no. Yes. So, nakita naton ang especially na may mga ginakayo diri na dalan, gina-post natin sa social media na maging aware man ang mga motorista, especially ang mga pumuluyo sa banwasang Valladolid na maging cautious sa ilang paglabay agon mapalayo sa insidente. sa sinisar nga namit lang naton nga nagbalik ng pag sa eskwela sa no. Kamusta naman sir ang statistics naton when it comes sa traffic incidents sir? So far, ang nakita lang natin na problema ang isa. It's because na malaba ang highway mo ng Valladolid. Ang iban, overspeeding, ang mga ganyan na nag-come out mo kami na mag-suggest kami sa atin na sanggunian na bayan na mag-design sa mag-uong ordinances na maka-procure kita sa speed gun, agad na ma-implement din natin maayo ang overspeeding, agad na ma-insure natin ang mga nagalabay sa atin. May ara kita nga ordinansa din na paglabay mo sa municipal proper, dapat ang speed limit mo is ambulan na dapat ma-implement the action. Okay. Yes sir. So with the help of speed gun so mangin accurate ang aton nga no sa no ma-record naton. So galabi kita sa LGU para maka-acquire ang stasyon sang speed gun sir. Yes, muna ang nakita ko nga ulang man sa aton kada even ang banwa ugis wala man may na-allocate na budget
na pangbakal nila. Pero pag may ordinansa, siguro malapitan yun na action na magayo. Yes sir, mangayo kita sa mga pahanumdum halin sa imo sir sa aton nga mga motorista para malikawan naton be or mapahagan-hagan ang gakalatabo nga mga traffic incidents. Yes sir. Okay, so Ang aton ng mahatag is ensure naton na safety. Ma-ensure naton na safety ang aton mga motorista. Sa paglagan sa aton mga salakyan or motorsiklo, cautious dito no, hindi niya palumba-lumba. Kung may nakita ko ganisin ko galing basi bilang mga ating sila nga butangan pa nga drive safety, a friendly reminder from kang amuna no. I hope na ang aton mga motorista maging educated enough in traffic rules and regulation na mapaiway man ang aksidente. That's why gani nga undergo kita sa driving school before ta magkuha sa ating license. Ang good ma-educate kita kung ano mga traffic signs, traffic rules, ano bala ang 4126, no? Pag nakita ko ba na ako kung may malabyan ko action ng sa highway nga ang mga tricycle, ang motorcycle na wala na gamit sa right lane, no? Ginabak ko kay ang hambal ko nga ang slow moving vehicle must always on the right, no? Agad nga ma-give way ang mga fast moving vehicle na maging safety, no? Ay dira sa nakita ko alang-alang kag tunaan sang accident. yes sir, kay kisang aton nga mga kauturan nga nagadrive sang tricycle ara man sa tunga. So ang tendency na lang ang iban ma-overtake sa tuo. When it comes sa amo nga sitwasyon, mas delikado kay kisa may mga bangga pag ulhot ang kada sigon, so dragid gatabo ang disgrasya. So ang pahanumdom mo sir is slow moving vehicle must use the outermost nga lane sa kilid. Yes. Okay sir. Mensahe sir para sa aton nga mga tagpalamati. Inugang ko pagin nila sa aton mga motorista, no? Tandaan din natin permi ang glow bagets, brake, lights, oil, water, battery, air, gas, engine, tires, no? And always put a seat belt on, no? Kay ang Yes sir. Okay, so sigurong linya ni sir, no? So nagpa-remind si sir dugang sa iya nga mensahe, blow bagets. So ang blow bagets acronym ni siya, battery, lights, oil, water, brakes. Mo itong mga pahanumdum agod nga makalikaw pag kita. So nagbalik na si sir, no? hello? Na utod ang aton line. Yes sir. Ano itong mensahe mo sir? Ang dugang mo to, always put a seatbelt on, don't text and drive. Isa din ang pinaka-common nga sala sa mga drivers. Kung sabihin, most of the time, gakatunaan sa mga aksidente sa dalanon, mga kung isaga text bala nga while driving. No? Thing is respect the traffic rules. No? To keep all motorists safe on the road most of the time, ang mga drivers lang labi na gid ang wala na orient, wala gina-take seriously ang traffic rules, muna dabo sang pasaway, no? Do not drive under the influence of alcohol, and kung matuyo kita, pahuway gid kita, no? Kag i-check gid permi nga hindi ta maglapaw sa speed limit, no? Kag maging cautious kita sa mga blind spot nga tunagyan. Kag lastly, do respect in pedestrian lane. Sa tagid kita pero may konsiderasyon sa mga parihota nga mga driver. Kag driving with a positive state of mind surely contributes to a safer roads.
Yes, sir. So, thank you gid sa mga reminders again, sir, no? Coming from the station nga ara gid sa highway. So, ang Chief of Police sang Valladolid Municipal Police Station. Once again, sir, thank you so much for your time, sir, sa pag-upo diri sa aton. Before, magatagmamatambyaw man ko gali sa aton, Yes, sir. Go on, sir. matambyaw man ta sa aton pinalangga nga Provincial Director Police Colonel Pamitan sa aton command group, pagpungunahan ni Police Lieutenant Colonel Abordo kag Police Lieutenant Colonel Kanha, no, kag sa aton tanan nga officers sang NOCPO, sa aton mga kaupod nga kapulisan sa NOCPO, kag sa tanan nga kapulisan sa PRO6, kag sa akon man pamilya, sa akon asawa nga nagapamati man subong, kay Justin Binoman, sa amon Panimalay, kag sa amon kabataan, kag sa mga taga-Libertad ang akon pinalangga ngiloy, may tindahan dira sa Libertad Market. Maayong hapon man sa imo, Sergeant Margallo. Thank you, good sir. Sa liwat, thank you. Mga kabyanan, amuyad to ang aton nga bisita sa sining nga hapon, ang Chief of Police sang Valladolid Municipal Police Station. So damo si Sergin remind sa ato, no? Naghatag sa mga tips kung paano kita makalikaw sa aksidente. So mga ginagmay lang ni nga tips, no, pero makasalbar ini sa aton nga kabuhi, sa aton nga maka-ensure sang aton nga safety. Sa sining nga hapon, mga kabyanan, luyag naton i-greet man ang mga nagaupod sa aton nga live, no. Si Ma'am Ana Sinoro, mayong hapon ma'am, kag thank you sa pag-upod sa ato, no. Si Ma'am Bebe Gregorio Yulo, mayong hapon. Elizabeth Gamala, good afternoon PSSG. Evan Margallo, have a blessed Sunday and God bless everyone. Si Joval Trinidad, okay, amuyad tong mga tamyaw sa aton subong man sa Facebook page sang Negros Occidental Police Provincial Office. Si Aligado Dumdum JE, subong man si Denver Lipper, okay, si Julie May Pulgan, si Pastor Celino Villarete, maayong hapon kag maayong nga pag-alagad sa bugos nga pumuluyo sang Negros Occidental sa pagpahibalo mga gakalatabo diri sa palibot, no, sa probinsya. Ang mga tropa naton sa Kawayan Police Station, Municipal Police Station, subong man ang si Sanshi Nigari Guelos nga sa Cebu. So nakalabot pa kita sa Cebu Provincial Hospital Laboratory Department is watching. Subong man ang Isabela Municipal Police Station. Salamat gid sa pag-upod diri sa ato, no, sa liwat. Thank you gid sa kay Sir Binuman, Police Major Wilfredo Y. Binuman Jr., ang hepe sa Valladolid. Keep safe manda sa aton nga kapulisan sa Valladolid Municipal Police Station. Aton ginatamyaw man mga kaupod naton sa PIO, Police Corporal Julie Enrile, Police Corporal Seychel Ocana, Police Corporal Janel Katagi, si Patrolman Joseph Villanueva, kag ang amon niya Chief, no, si Police Lieutenant Judices Catalogo. Tayo, life is beautiful. Natamyaw man naton si Jonah Marie, si Jariana Rizaldo Evangeline Estrella Elenita, kag Armando, tanan niya taga Central, maawag pamati sa aton. Subuman ginapasalamatan naton ang management sang Aksyon Radio Bacolod sa pagpamuno ni Mrs. Nona Di Maala Magbanwa. Thank you, good ma'am. Of din nyo kaliwat sa madason naman nga Domingo, no, alas 3:30 tubtob alas 4 sang hapon sa aton nga programa ang inyo kapulisan sa Negros Occidental, nagaserbisyo sang tampad kag matudtuod. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.